Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente. Follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Kinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong adto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-12 ng adlaw sa bulan sang Abril 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Magainop na na kita, tubtob kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa CantongNo Radio Bacolod plus ang mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon sa sining adlaw? Taas-taas pa sa gyapon ang mga kaso sa probinsya sang Negros Occidental diri sa syudad sang Bacolod nagdubo-nubo kabayon tang tayuyo na ini
ang pagnubo sa mga kaso diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Puerte no do makahalanguyos nga klase sang pagka-record sang COVID-19 diri sa aton sini sa palibot sang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Digid kita magsalig kunyara kita sagwa sang aton sini nga mga puluyan, dapat lang naka-face mask, facial kag social distancing. Unahon tangid na sa pagpaminsar, bisan din pa kita magkadto nga kaputok-putokan sang syudad kag probinsya. Kayang COVID wala man gapili man, bisan sino lang tapikan niya sini mga kaaksyon. Tiya mo rin budlay kay sige man bakuna, sige man tuslok sa mga otoridad ta, sa mga kaaksyon ta, pero still sa gihapon nagapanalupsop kag nagalargada si COVID-19. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon? Nakachibog na, nakapanyaga na kung wala pa paghimos na kay tigirigma doon dugay-dugay, no? Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod, kabayontang steady polls, wala sang problema, no? Ilabi na sa ikayong lawas ta kay kabudlay kung kaisa, no? Amura kung kaisa kung nagasiburo ka, ting iba tumar nagid lamang sa mga bulong over the counter kag nagapahunay-hunay sa ila sinitag sa ka mga puluyan. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental? Masubo-subo maning balita ho sa area sang Bago, ining linabanay mga kaaksyon, no? Before magtapos ang aton nga simana, duha man ka mga personal nagkalamatay, mag-amay ini, plus pilason pang ila sina isa man kahimata. Matapos nga pinanglabo ni sila sang, ay huugid, na sudlan sang malain kuno nga espiritu, katuntuhon nga klase sang tao na lain espiritu, tani ngimo na lang ulogin gutrab mo. Di kay nangita kapayas ang gurotrabon nga iban, no? Ay, hugid. Kag sa syudad sang Sagay, subo maning balita ho, kay tatlo ka mga persona, actually, 6 ni sila ang nagpanguha sang kayog nga daw pakinhason blan ini sila, I don't know nga, nagkalalumos ini sila, way guro madiparahan nga inang lugar, daw medyo kantilado na, kag marodalom-dalom na gawa, amuning nagsarurot ini sila ho, may lang kayang tatlo, nakaluwas ang tatlo ya, tiway gid subo nga balita ni king isa diri 21 anyos, isa pa ka criminology student sang Noniscos, isa sa mga bulutuan dito sa Sagay City. Sos Mariones. Plus kahapon nakita gilayon yadtong isa kaupod nila kagkaina sa ngaga. Sunod-sunod daw pinalang kauras ang nakaligad na kitaan manining dua pagid ka mga persona nga nagalutaw na sa tubig mga kaaksyon. Ay na, nga klase. Di karon ginatunan na nasang Sagay City Government kon bala padayunon inang pagpahanugot sa mga nagapangita dira sang kinawala nga makaon sa among lugar, no? Bisan pang tikon wala kinawalang pangitaon ta mabutang sa italita lang aton sining nga kabuhi. Ano gid ang sekreto na dra sa Imugaan River nga more or less mga hindi ko magsalado 20 o kung 15 na kamang kabuhi ang nagkaladula dira sa among lugar, no? Aton ibalona karon dugay-dugay mga kaaksyon sa report sa aton sining nga mga action reporters kag kalakip man sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayonta nga Oxlanga? Kita sining mga inoras samtang sa aton sining mga kaaksyon sa oriental side Oxlang ang aton sining pag sinalayo kag sa Bugos nga Region 6 mga kaaksyon
sa mga kabanwahanan kag kasudaran diri sa Rion 6. Kamusta kamo mga kaaksyon kag tubtob sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag. Sa kinahanglan, ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa tamang balita. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkawpod ta sa dili ginamang madugay si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa 3 ka mga empleyado sa Kapitolyo nagpositibo na naman sa COVID-19. 4 ka adlaw sa isa ka semana for day work week. Plano ipatuman umpisa Abril 15 sa Huwebes na sa Kapitolyo. Samtang sa Bacolod City Government Center naman gabalita ni Aksyon Dale Salazar, Dr. Chris Sorongon naka-recover na sa COVID-19. 3 sini ka mga kabataan, ang isa ka helper nagpositibo man sa viruso pero asymptomatic mga kaaksyon. Samtang sa Bacolod City Police Office naman gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, suicide kag wala sang foul play ang kamatayon sang 53 anyos ning lalaki resulta sang ballistic examination kag paraffin posible magwa karon sa hapon. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman gabalita ni Aksyon Brian Morden, sa syudad sang Bago, kaso double murder, ginpasaka na kaina sa ngaga, batok sa personang nagpatay sang duwaman sini kahimata sang suspect. Samtang sa syudad naman sang Talisay, 3 ka lalaki pilason matapos nga ginpangbuno man ini. Sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba, Philippine Coast Guard sa Bredco Port nagpagwas ang latest travel advisory mga kaaksyon. Samtang 17 ka mga barangay sa Negros Occidental nagsumiti na sa aplikasyon para madeklarar nga drug-cleared barangay. Samtang balita naman sa special assignments, igabalita ni Aksyon R. Tayhopon, adjustment sa scheduled sang trips sa mga bases ipatuman sang Valyacar bilang pag-comply sa implementasyon sang curfew sa probinsya sang Negros Occidental. Ang curfew sang Negros Occidental from 8 o'clock to 4 o'clock, no? Amo na siya. Ang curfew effective subong adlaw ang iba nag-efekto ng iban sini sa pitsa 15 pa, no? Asto sa pagpatuman sa probinsya sang GCQ still sa gihapon ang probinsya ilabi kay Governor Lacson nagapaabot siya nga aprobahan ini sang National IETF, no? Kay daw wala ni kuno malakip sa nakaligad nga pag-istoryanay. Lang taon tani kung ano ang masunod nga senaryo sini mga kaaksyon. Samtang balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa Rakbanwa sang Sagay, pinaka-latest nga information angot sa sining pagkalumos ang 3 ka mga persona nga gintunan sang ilang kamatayon. Karon ang barangay official sang Barangay Paraiso plano nga magbutang sa mga signages nga mangin survey warning sa mga nagapanguna nga sa mga nagapanguha blas ang pakinason nga kayog sa Imugaan River. Dapat siguro ma-identify na nada sang lokal nga gobyerno or barangay officials man kundi balang portion nga pwede kuhaan sang kayog kay ti isa man sa mga source sang income kag palangabuyan sang tao dramo. Kaya kung pabayaan lang na sila, malusong pitiksintas dalom na galing portion, no?
Amo ning ibaloon tagaron we have Aksyon Roger Gotib kag sa syudad sang Cadiz 17 anyos nga lalaki nadakpan sa bypass operation nga ginkasa sang mga kapulisan sang syudad sang Cadiz. Samtang sa balita naman sa La Carlota sa Central Negros, ginapadayon nga pagpatigayon sang checkpoint sa mga kapulisan nga apektado sang COVID-19 nagapadayon sa syudad sang La Carlota. Samtang sa aton sinin nagapangunaman nga mga balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato. Food and Drugs Administration o kung FDA magapagwasang bagong pulisa sa pagbakuna sang AstraZeneca vaccine. Extensyon sa pagbayad sang buwis ginaduso sa Finance Department kag BIR. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Rion 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aton hibaloon karon dugay upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang ang iban sinimaro sako-sako na sa pagpreparar sang palanyagahon. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga kaaksyon tang yara na sa Facebook page, nagatutok na sa sining mga inoras by Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Balita Banat Bulig program. I-like lang kag i-share ang aton sining programa, no? I-like lang kag i-share. Kay tinguan tayo na karon nga mabasa sa inyo mga kaaksyon, no? Ang naka-like kag nag-share sa aton sining programa. Sa mga yara sa website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kag sa YouTube naton by Aksyon Radio Bacolod. Sige. Daligid lang mga kaaksyonan, tista lambadahon ng mga balita sa sining udto. Dari kita na iho kay importante man sa aton sining mga nagataya sang small town lottery. Yari nang unang draw sang STL sa sining adlaw mga kaaksyon sang Monday, April 12, 2021. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 35 kag 16 liwat 35 and 16. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang Ayos, sige, pang tiradahon tari iho sa mga kaaksyon tamay lang pamati sa kay Joy Alvarez Cañete. Joy Alvarez Cañete. Salamat gid kay Diaz Migs. May lang pamati Diaz Migs kag kay Jose Talunan kag sa mga iban pa naton nga mga kaaksyon kay Marivic Capitle, kay Sandra Dizon Haro, Arman Regalado, Janet Villas, and Sherlyn Oro Javier, kay Alunan Suset, Tia Kim Eriman, Sonia De La Torre Delgado, kay Niras Anina Deras Maniego, kay Michael John Miranda, Wing Sanchez, kay Sally Literal, Keisha Blas, may lang pamati, kay Lia Hinesto Buen Consejo, may lang pamati, kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Sonhing de Monteverde Tocoda, no? May lang pamati Sonhing de Monteverde Tocoda,
kay Edka Asphalt, no? Cory Bidaha, kay Rhea May Ladio. May lang pagpamati, no? Kay Jolie Pataugan Gasapo, may lang pagpamati. Lisa Montecastro, kay Yern Grigas, Nilanor Bison, no? Kay Lenticar Iscolaran, Jocelyn De La Cruz, kay Richel Bonilla, may lang pagpamati man. Fernie Española, Roland Bantiliano, and Maricel Balicas Martinez, Dante Baflor, Lisa Joy Ilon Amoroso, Noel Hichanova, Ray Paclibar, Natalia Sigovia Hilongos, and ginsuli-suli yan, no? Makitar, di ko maintindihan, no? Ratikam L. Lied, no? Elizabeth Rosarito Tautawan, Remelin di Catacania Folgo, kay Idi Laos, Freds Clavicelias, kay Archel Villanueva, Liberty Benitin Obaldo, Jenna Ribal Pilayo, Guillermo Clarito, Amifil Ormando, kay Ronalyn Nicor, Iliterio Parcondayon, kay Bibing Cayaw, kay Nikki Osorio Miranda, Rimar Robles, Mark John Serenio, Jima Villesa, sa kay Jenna Hirona Fernandez, Nonoy Hovia, Robert Romal, ni Coronel, and Rafael Diaz Jr., kay Vincent Lombres, kag lakip na sa kay Benito Robles Bona, kay Gian Casag Hamaybay Valencia, Raul Ginsatao, Ronnie Aquino, kay Lens Aransado, kay Yoditorta de la Piña Barbecue, Tilan Van Rijon, Rochelle Arsiga, Boster Shot, kay Veronica Santillan Manukan, kay J. Suarez Voluntate, Phoebe Nombres, Lamayo Delfin Hulugin, kag kay Asunip Ibad, Mr. Milili Oligo, may lang pagpamati, Jerry Enriquez, no? Junjun Tano, Joroslava Diaz, Nomeriano Solatorio, Raymond Dova Locton, Mary Faith Ingamin Danyo, sakay Ray Franco, Ria Riblora, Rimar Hicano Haliasgo, Mary Ann Hilado, Aprika Mandioya, Susan Ares, Vincent Philip Hilado, Maria Cresmi Lamasan Cloud, Valencia Kinet, Rochelle Evangelista, Joan Mil, kay Marco Go, kay Stet Shetty Vienti Otso, Alex Montesa, Oji Hunabial Jan, kay Martin Aliling, kag Gemma Taguan. May lang pagpamati sa inyo tanan-tanan. Sa iban pa naton nga mga tagpalamati, karon dugay-dugay naman ang iban, daligid lang matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcast. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:48 na aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sining oras nagmatamat na sa pagplastar para panyaga ang halos naton nga mga kaaksyon. No? Sige, mag-ainop na kita pagdala sa mga balita na sa sining udto. But sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubi na may edad na? Pwede gid. No? Kaya ang DTX 500 capsule, amon isang kampyon nga proteksyon with 1.3 million ORAC units ang antioxidants, epektibo nga pangontra sa free radicals kag oxidation. Sa DTX 500 capsule, ang panit pahubinon organ Kantuan tarang nga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Builog nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang D3 Bayo. Ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw D3 Bayo. Kantuan tara si Aksyon na Dorel Cabato ni may kangtanan sa Food and Drugs Administration o kung FDA magapagwas ang bagong pulisa sa pagbakuna sang AstraZeneca vaccine. Extension sa pagbayad sang buwiso ginaduso sang Finance Department kag BIR. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita upod na kay Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginalauman anuman nga adlaw subong iya nga semana magapagwa ang Food and Drug Administration upon FDA sing bago nga guidance angot sa paggamit sa pungsod sang AstraZeneca vaccine. Sudo kay FDA Director General Eric Domingo, nagpatigay na sa emergency meeting ang National Adverse Events Following Immunization Committee kag handa na ang vaccine expert panel sa iya nga rekomendasyon. Sunod dire mismo ang World Health Organization man o kung WHO ang may ginpadala nga rekomendasyon kag iniman ang ginkonsiderar. Pagklaro man ni Domingo nga hindi ipauntat ang pagbakuna sa AstraZeneca
kag sunod diri ang ipagwa nga bag-o nga guidelines ang para lang mas mapuslan ining bakuna. Nakaligad nga semana base iya sa rekomendasyon sa FDA ginpauntat anay sa DOH ang pagbakuna sa AstraZeneca sa mga may edad sa 60 anyos panubo. Bangod sa mga report sa iba niya pungsod nga pila sa mga nabakunahan ang nakabatsyag sang blood clots kag may pagnubo iya sang ilang nga platelets. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal nanawagan ang si Deputy Speaker Rufus Rodriguez sa Department of Finance kag Bureau of Internal Revenue nga palawigon sang 30 kaadlaw ang deadline sa pag-file sang 2020 income tax return. Suno kay Rodriguez bangod sa pandemya kag hugot nga quarantine restrictions, hindi basta nga makapagwa sa puloy-an ang mga tao. Ang mga dapat hatagan pa sila sang nagakaigo nga panahon ining mga taxpayers nga makabayad man o kung makasettle sang ila account. Posible man nga may balatian o kung nabudlayan ang pila ka mga tax filers kag bisan gustuhon man sang isa ka taxpayer nga personal nga mag-file sang tax return, pabudlay naman sa mga ini ang safe nga transportation. Kag suno sa kongresista, imposible man para sa iban nga makafile sang tax return sa online bangod ang iban nga dokumento ang yara sa opisina sa diin ang pila sa ilang sirado bangod man nga na lockdown. Tigin tubod pa ni Rodriguez nga pila man sa mga BIR offices kag bangko ang sirado man bangod sa disinfection kag sa ginapatuman nga mas istrikto nga community quarantine ilabi na gid sa NCR+. Sa Webes, Abril 15 na ang natalana nga deadline para sa pagbayad sang tax returns sang mga taxpayers. Do halos kalabanan nga mga LGUs man subong action doors nagsiliraman sang opisina do 1 or 2 to 3 ka adlaw. Correct, mga for disinfection do mayo man ang mga rural health unit, mga hospital man ganun, parts sang hospital nagsiliraman action doors. Correct. Dumudamo gidya subong bugos nga Pilipinas ni, hindi lang ni sa Negros Occidental kundi bilog nga Pilipinas ni. Correct, gid Action Rex. So diri sa aton madamo gidya nga nagsiraan na subong temporaryo mga hospital, Bago City, Morsha. Oo. Ang Teresita, I think gid-mention kapo ni Vice Gov nga nagsiraman ko. Oo, may portion man to. Tapos mga health centers dito kadamo sang nagsilira for disinfection man lang actually. Although nga may iba nagpositibo tag isa, part lang nagyapon na. Pero ang sa Bago gid Action Rex bisan emergency purposes cases, I mean hindi gid sila ya makasulod sa Bago City Hospital. Sige, pero ang mga dalan ta subong do open man yan, no? May mga checkpoint lang gurong iban pero do ispas ba tong ginapangayo? Ano nang ispas action doors? Nang isa na siya sa mga requirements, Action Dress, actually, di ba, hindi na sila mag-release ng medical, certificate. Di ba sa una, kinanglanta na. Di sa espas na, dira ka na maano, may sabtan kada nga mga pamangkot. Tapos ma-download mo lang na? Oo, ara na siya sa Google Play, kag sa mga wala dira sa mga gagamit Android, Google Play. Sa mga iPhone naman niya, App Store. Kag kung sa mga wala cellphone, may ara sa website, Action Rex. Makita din sila makadto sa computer, sa Google. Computer shop. Computer shop sila. Oo. Ang problema, pero galing subong na may cellphone naman guro tanan na. Galing kayong iba, may ara pa yung mga 3210. Ay, kila. Hindi ka naka-download, Action Rex. Kung 3210 yung cellphone, Action Rex. Pero hindi mo na pag-i-print ya. Dra mo lang na. App na sa cellphone. Ara na sa cellphone. Pakita mo lang na kung may mag-check sa imo. Kay kalabanan sa kung ispas mo. Magagi ka sa mga checkpoint, pakitaan ka ispas mo. Pakita mo lang sa cellphone mo na pilapan mo na. May ginapangita na sila Action Rex. Wala pa ko naka-download pa na ko na. Pero way pa ko na gani, naka-fill up. Way pa ko makano ka daw mag-create ka account na Action Rex. I-explore ta na. Kinanglan mo na Action Rex, kinanglan ta na tanan subong. Kaya Alex Montilla, 50-10, may ara pa na sa iya, 50-10 kag 33-10, why na guro serya subong niya? Di na to yung guro naglalabog niya. Dugay-dugay na iya, ang mga unit niya.
antena. So, mayro antina, blang lubo, blang. Pero tsura do, butiti. kalay. Radyo. Kadamo, do ba iran action radyo ba iran? Ako pinakauna nga cellphone. Kung 3310, ang pinakauna ko gid nga cellphone. Tapos atong Nokia blang bao-bao blang nga type. Amo to sa ikaduwa ko. Amot na no to nga unit Bao ko rin. Nokia bao. Sige Sige. Ma-update kita na Action Rex sa ining COVID-19 pandemic. Subong ang bugos nga record sa bugos iyang kalibutan. Yara na sa 136,639,286. Ang nagkalamatay 2,949,408. Kag ang naka-recover 109,865,977. Sa Pilipinas, pinaka-latest ang cases naton dre 864,868. Ang nagkalamatay 14,945. Kag ang naka-recover 703,404. Sa Negros Occidental, 152 ang nadugang kahapon na adlaw. Nagdala ini sa kabilugan nga 1,335. Ang death toll yara sa 233, ang recoveries yara sa 7,084, kag ang total cases yara sa 8,652. Ang Bacolod, 25 ang nadugang kahapon nga cases, nagdala ini sa kabilugan niya 6,415, kag nagapabili naman sa 5,768 ang recoveries. Amuman ang death toll nagapabilin sa 191. Out of 6,415 confirmed cases sa Bacolod, 456 subong ang aktibo nga kaso. Kag sa Western Visayas, ang panibag-o nga kaso na dugang kahapon yara sa 262 nga nagdala ini sa kabilugan nga 29,833, kag ang bag-o nga recovery 55 nagdala sa kabilugan nga 25,878, kag nagapabili naman sa 803 ang death toll. Out of 29,833 confirmed cases, 3,146 ang aktibo subong nga kaso sa bugos iya nga Region 6. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:59 na nga oras. Ang inyo sining balita nga nabatian, wala gid lamang madugay gikan sa News Center. Builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo, kinanglanta mag D3 Bayo kita, no? Mabakal ninyo na sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. May lang nga pagpamati paring Nuno Agisando linya. Okay, paring Nuno Agisando. Salamat kid pare ko, no? Mapa-download siya sang ispas. Kay Sir Eduardo Sente dra sa Barangay Alegria Morsia monitor man, no? Sir Eduardo Sente may lang nga pagpamati dra sa Barangay Alegria Morsia. Halina kay Jomari ang mayong magluto, no? Sige, kantuhan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba, masailong kitanay sa patrol ta samtang nagaro chibog na kamusa siningaod to. Ini may kantanan sa palayag sang Philippine Coast Guard sa Bredco Port. Nagpagwas ang latest travel advisory. Ano ning travel advisory? Para sa mga kaaksyon tanga nagasulod rin sa Bacolod kag nagagwaman sa Negros Occidental padulong sa Isla Sang Panay. Kag kalakip man ang 17 ka mga barangay sa Negros Occidental, nagsumitin na sang aplikasyon para madeklara nga drug-cleared barangay.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapabilin nga normal ang biyahe sa mga fast craft kag roll-on and roll-off vessels going, halin Bacolod going sa Iloilo, vice versa. Aksyon Rex, buting ganon wala pa problema, ongoing pa man ang travel, pero hugot nga ginabantayan karon sa mga katapos sa Philippine Coast Guard nga makasulod diri sa Negros Occidental. Ining mga roll-on and roll-off vessel, halimbawa nga may mga karga o mga pasahero sakay sa roll-on roll-off vessel halin Manila, halin man sa iban nga lugar kaangay sa Cebu kaga iban pa nga mga lugar nga may yara bala. Action Rex sa MECQ, sa GCQ, din sunod diri kay Louis Capaco na Chief Petty Officer Louis Campanier, ang tagpamuno sa Philippine Coast Guard dara mismo sa Bredco Port area. Ang pwede lang makasulod sa Bredco Port kung halin sa Manila ang mga rolling cargoes nga may loaded sang essential goods kaangay sa mga pagkaon, mga frozen foods kag iban pa, kag kung ini halin sa Batangas abi. Sa mga pero may requirement. Action na Rex, sunod sa iya nga dapat sa mga drivers ang rolling cargos kung halin abi sa Luzon o kung sa southern Luzon, gina-require diri ang pinaka-latest nga swab test result kay amuni ang number 1 nga pangitaon upod kung may pahinanti siya, ti upod pa ni siya. Action Rex. And sunod sa iya ugaling kiti ang problema sa karon ang nagakatabo ang maabot na lang kung halimbawa ang rolling cargos halin sa Batangas, ang gaabot diri ang truck na lang, ang driver wala na driver. Kumbaga kung may sister company sila diri sa Bacolod kag sa probinsya, amo na lang masalo. Amo na lang ang masalo. Action na Rex, kay sunod sa iya mahal daan magpa-swab test man kuno mo. Oo, mahal 3,500 to 4,000 bla mo. Oo, may 4,000 sobra pa mapaswab ka subong. Paniman kay suru saya kunti kada kadto mo diri sa Negros mapaswag test ka, kada kadto mo sa Negros, kada kadto mo sa Bacolod tapa ka sa Bredco, amo man ang tuslok sang imong ilongda kag kuwaan sang swab test. Suno saya masyado nakamahal, that is why ang estilo na karon ginabaton o kung ginasugat na lang sang mga drivers sang iban nga mga sister company kung dito halin sa Manila. Now ginklaro yaman na diri bisan gani ang apor sa karon nga wala na ginapahanugutan, pero kung kita taga Negros, kita taga Bacolod, magapadulong sa Cebu, magapadulong sa Manila, pwede kita makakadto dito provided nga may letter of acceptance kita. Action na Rex dito sa Manila. Kung halimbawa naka-communicate ako dito sa Manila and ang local government sa Manila, amo naman ang magapadala liwat sa sulat o kung through email nga pwede mabaton kaga pwede o kung gina-accept na abi ako nga dito sa Manila. Pero isa ini sa requirement nga ginapangita man karon sa Philippine Coast Guard from point diri abi sa Bacolod, kung masakay halimbawa sa to-go vessel, sunod sa iya hindi ka man pwede makakuha sa ticket, hindi ka makasakay sa barko kung wala ka sining ginatawag nila nga letter of acceptance. Action na Rex. That is why importante gidi Action na Rex. That is why sunod saya nga kung pwede gani kung wala ka gidman lang may coordination lang to sa kantuan mo. May letter of coordination. Letter of acceptance to halin sa ila. Kag may coordination gid. Action na Rex. Amo nang pinaka-importante man mano ka to. Nya mayagang ka to sa Manila, makadto lang sa iban nga lugar. Galing iti magamuning nga sitwasyon, way naman sang tao guro nga kinanglan niya to magyagangyang. Gani man. Pagabot niya to siyahan no man lang to gyapon nagalagaw-lagaw. Ang lain pagidya kay kabalo siyang katuan niya. May kwan pa under pa sa MECQ. May pang preparasyon ng ningiya sang Philippine Coast Guard. Yes, Aksyon na Rex. That is why sunod sa iya kati kapin pagitsubong may additional nga 7 days sa travel moratorium, especially sa pagsulod sa mga pasahero abi o kung pagwaman sa mga pasahero. Ari Aksyon na Rex ang pahayag ni Chief Petty Officer Louis Campanier. Extend sila ng
one week liwat nga ang mga lugar nga halinan no nga masulod kini lang Davao, Laguna, Cebu. Amo nang wala ginatugutan nga masulod din sa Region 6. Ang Region 6 pili tayo mag-adto sila nito. Buti nga nun, sir, kita nga taga Region 6, for example, diri kita ya sa Negros, pwede kita kakadto sa Cebu, Manila, provided nga may ara kita, sir, nga letter of acceptance. Correct. Correct kung meron tang letter of coordination sa ina. Kung halin naman sa Manila, Cebu, Davao, kag Iban, masulod diri sa aton sa Western Visayas, especially sa Negros Occidental, ano matabo? Wala gid kay bala mo nakabutang kahit biskan apor ni PJ. Kaya nakabutang do sa request ni sang Region 6 tanan nga mga biyahe or inbound nga masulod diri sa atong nga lugar nga minensyon nila. Hindi gid pwede biskan apor. Bisa nag-coordinate na sila diri sa aton damlag pa. Oo, mga driver gani diri nga mag-abot diri nga walang swab test nga lin sa Batangas kinaswab sila. That includes, sir, ang mga delivery trucks, especially essential goods, ginaswab test man. Ginaswab test sila mga driver ka. Kung ang iban, ang inihimo sa iban, sa lakyan na lang inapadala tapos sila sa ugat sa driver diri. Kinanabot sing ganun, magambal kita sa lakyan ni private nga sa lakyan, kung may mga karga nga gusto mga cruising goods, kumuna pero kung isa nga may swab test sila mo na namulayan ang aton nga mga negosyo kay manano kada sakay nila ginaswab kid may swab test kita. Kaya lang sakay mo, hindi mo magbayad sila porque ka mahal. Ang mga kung isa kalakyan na lang inapadala nila. So isugato lang doon siyang iba niya ng private rin. So bali, kumpanya to kumpanya na rin ka-communicate kali, sir? Oo, kumpanya to kumpanya. Oo, inaya kung halin sa Batangas. How if kung halin sa Manila, sir? Kamo man, ano? Ay, wala man baling sa Manila. Rin aton sa Manila yan, mga container rice namin. Container rice. Kaya nga kuha nila ang mga dre, ang mga salakyan dre sa Bridcon, sa tubuhan nakasakay ka container ang ginakargana. Basi may panugyan ka, sir, sa iban nga nato yung mga kauturan? Sa aton yung mga kauturan, kung hindi lang importante ginanggantuan nila, sa mga lakat kay Sibunan. Aksyon na simple lang, kung wala lagin man na katuan nga importante, hindi na gid lang mag-lakat aksyon. Kung way man lang sang dapat nga importanteng kaladtuan sa mga malayo nga lugar pag paiway lang anay. Yes, aksyon rin sa muna. Hasta man lang ni Abril 30, actually, way patagaling ka hibalo kung ma-extend pa nibla. Oo, at least... MECQ naman tong status sa Luzon to. GCQ yung iban nga area sa Mindanao naman to iyang bahin galing. Ang sa Manila, Modified Enhanced Community Quarantine na muna isang Metro Manila, Bulacan, Cavite, kagiban pang mga lugar. Ang Santiago City, Quirino, Cagabraga niyo, April 12 to 30. Ang GCQ naman niya, tidamo-damo pa, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Davao City, Batangas, Tacloban, Iligan, Lanao del Norte, Adresor, Quezon Province. The rest dira, MGCQ na. At sa aton niya, MGCQ sa Nagyapan Aksyonarex, no? So, sa piyak sang kita diri, kita Aksyonarex sa MGCQ, ang mga katapo, subong sa Philippine Drug Enforcement Agency, ukon na padeya sa Negros, nag-amat-amat naman karon sa pag-imbestigar, pag-usisa via on-site validation on-site validation para diri sa 17 tanan ka mga barangay nga kandidato kag nagalaom nga madeklarar as drug cleared barangay sa nagailapit na naman nga barangay drug clearing program sa Philippine Drug Enforcement Agency Aksyon Rex. Now, sunod diri kay PD Negros Occidental Head nga si Nicolas Gomez, padayon man ang pagbaton sa ila sining ahensya para sa mga barangay sa bugos nga Negros Occidental nga luyag kag nagahandom nga maga-apply para sa drug clearing program. Actually sa 17 Aksyon Rex may ara man iban nga mga barangay nga damo man mo sa IB Magalona anom ang naga-apply, ang barangay Bateya, barangay Gahit, Pasil, barangay Batya. Batya gali no, Batya. Yan daw naanad manggol. Hindi mo yung mga Batiya yan. Do Batiya. Doon ka sa Bata Batiya. Amo.
Oh, barangay Batyaga, gano'n ba to? Oh, Gahit, Pasil, Tabigi. Gahit. Pasil, ang Pasil. Tabigi, Tatlo. tumungtong kag ang Tuburan. Anom? So, anom sila. Anong ka barangay. Ang Isabela, may ara isa, ang barangay Sibukawan. Amo ni ang nag-apply sa... Sibukawan, sa Isabela, di na Isabela. dampi man. Bukid-bukid na nga Puro portion. ni nga porsyon. Barangay naman sa sentro, gidya sa Kabanggalan rather, sa sentro. Barangay 2, kagang barangay 8, amuning ari sa may poblasyon. Nalakip na diri ang isa sa upper barangay, ang barangay Magbalyo. Sa Himamaylan, duha man ang barangay Mahalang kag barangay Tuoy. And ari na lang ang ginahulat nila Aksyon Rex mo nga maaprubahan San Jose kag Maricalom. Kag maaprubahan iti basi ma-declared as a drug isa ka drug cleared ang isa ka syudad Drug free. Drug cleared barangays. Maricalom na si Palay? San Jose kag ang Maricalom si Palay. Okay. And after this, posible kung makapasar abi, makalusot. At ang syudad sang si Palay, basi makabig man nga drug ako na free city. No? And Salvador Benedicto, ang igmayaan, may araman aksyon na Rex. Igmayaan sa Talisay, duha, barangay Zone 16, at barangay Zone 14B. Isa diri action Rex, sa on-site validation, may ginakadtuan, kung hindi man delikado ang lugar, ginakadtuan. Pero kung delikado ang mga lugar, sila ginapakamaayo, ginaabisuhan, nga magkakari na lang sa ila sining opisina, dara sa area sang barangay Mandalagan. Ari portion gid lamang sa nga pahayag ni Nicolas Gomez. Going aton on-site validation so almost every day ang tropa man nagakadto sa mga barangay sa validate. Ang iba nakakadto naman diri sa aton, ginapakadto man diri sa opisina man aton sir. Personal na ginakadtoan sa barangay sa. Hindi ni sir sa schedule naton sir no kay may actually sir may kabaton kami from the national office ng Bulig advisory about counter intelligence security, so di ay magkadto sa mga lugar na medyo delikado. That is why itong mga candidate barangays na medyo hindi pa na umpatuan, ginapakadto diri sa opisina para sa validation to the barangay officials kaupot ang LGU. Paano mga requirements sa karon sa? Actually sir na dapat ang importante dito sa aton mga drug personality sa barangay na dapat ma-accountanan kasi dapat community-based drug rehab program, sino dapat i-facility-based rehab. Magana ginapinguan ginato na ang tanan na drug personalities na mahagit ginaton sir. That is why ang magitan ang purpose aton on-site validation kay minsan sir may mga list diri sa aton sa PNP o sa barangay may ara din nga hindi siya maputang sa lista. So that is why sa on-site validation babala na na siya. Aksyon na Rex, kabahin gid lamang sa nga pahayag diri ni Nicolas Gomez. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Unang imbukada sa mga balita sa Patrol. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras. Ang ining balita ni Aksyon Alvin Graba, ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Herbal Soap, ang habon nga pampaputi, pampakinis sang aton sining kutis. Wala ka nang hahanapin pa. Sa Santon Plus Herbal Soap, siguradong sigurado. Balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa si Dr. Chris Rongol. Daw rin positibo to nakaligad nga mga sinimana to. Naka-recover na sa COVID-19 si Dr. Chris Rongol. Kag tatlo sini ka mga kabataan kag isa ka helper muning subo-subo kay nagpositibo man sa virus pero asymptomatic, no? Ibaloon tabi we Aksyon Dale Salazar kag iban pang mabalita sa Bacolod City Government Center.
Yari ang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex kahapon nga adlaw Domingo sang gin-discharge sa may Riverside Hospital si Dr. Chris Sorongo na Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Matapos nga sadtong whole week gin-confirm nga nag-positive ni Action Rex sa COVID-19. So sunod rin kay Dr. Chris, wala na siya actually Action Rex gin-reswab o kon gin-retest bangod si dalatong protocol. So na symptomatic kamalang o kung wala ka sang symptoms si ginabatsyag sa sulod sang pulo kadlaw makabi ka na Action Rex nga recovered patient sa COVID-19. So according din kay Dr. Chris Sorongo, ang iyas na ipaglantaw is ako gina na bulig sa pagpabakuna Action Rex kontra COVID-19. Bawat sunod siya kung wala siya nabakunahan sang Sinovac vaccine sang first dose. Posible ang iyas nga panawan maglala no o kung mag-worse ang iyas nga sitwasyon Action Rex ilabi na nga wala siya nakaibalo nga taas manggali ang iyas nga blood sugar Action Rex. Si Sorongon ang una yung nakabatan sang first dose sang Sinovac vaccine. Gin-istorya ni Action Rex aton kung ano ang mga treatment kalang iya sining journey man samtang naga-quarantine nagaisahanon sa hospital Action Rex. Ano siya ginpaidaran siya sa convalescent plasma therapy ginatagan man sa ang nabakunan sang Sinovac ma-issue dahil sang statement Action Dale especially nga kung natapikan sang COVID-19 now. Anong rason sini? Ang mga nabakunan Action Rex ang Sinovac sa the first para one or second dose. mainganyo. Para at least madugang-dugangan nila ang mga residente na magpa-register Action Rex. Gani man. Balanta na ning ilang at tinutuyo mo. Galing iting iban sini. Depende man rin sa gyapon Yes, Action Rex. Sila binang iban may mga luyag nila, may specific abing brand sa bakuna nga luyag i-inject sila Action Rex. Pero ako ito kay Dr. Chris, mo ito ginpedalo sa convalescent plasma therapy Action Rex tinatagan sa mga bulong remdesivir, dexamethasone kag iban pa subtob nga nagkalado lang yan sining symptoms ang COVID-19 kay kung madumduman naka-experience si Dr. Chris ang kabudlayan sa ginhawa sang gin-admit sa may Riverside Hospital Action Rex. According kay Dr. Chris sa contact tracing titatlo sila ka makabatag yung mga minor de edad nga puro mga babae Action Rex 8-9 kag 10 anyos nagpositive man sa COVID-19 kadang nila sining helper o kung nagabantay siya sing mga bata nagpositive man Action Rex. Pero ati mayroon din kay asymptomatic o kung wala sang symptoms nga ginabat siya ginawala ni Dr. Chris no kay sa Wabes ang iya sining paglantaw nga matapos ang ila sining quarantine period nga wala sang symptoms nga nabatsagan kag makabig naman nga recovered COVID-19 patient Action Rex ining iya sining mga close contact nga nagpositive man sa COVID-19. Ang pananawan din ni Dr. Chris kay last time ang pila ng Action Rex sa may Rizal Elementary School para sa national IT registration. Tatlo to siya kabeses nga nagbalik-balik para magsaway gid lamang kay nagadinagusto. So possibly dito niya nakuha Action Rex. Subong kay daw may national ID system registration tabla sa mall. Sa isa ka mall, no? Yes, Action Rex. Oo, sa Bungadlaw. Ambot kung kamusta tong area to? Dati ay sa barangay Mandalagan na nga mall Action Rex. So, muna siyang pananawan ni Dr. Chris nga base dito niya nakuha sa may Rizal Elementary School sa registration sa National ID System Action Rex. Tingin ba si Dr. Chris? Tigaling kay base kung angot sa taas ang kalamay ni Doc Chris yang ginbatsyag ya? Ati, ano ba Action Rex? Galing kay ang mga doctors gyapon ang ma-decide na mo. Yes, kung wala COVID-19 siya o kung taas kalamay niya. Kailain man na iya tuod ang taas ka kalamay kontra sa COVID-19 mo. Yes, Action Rex. Makabili siya mga comorbidity. Meron ka na existing condition. Antasi kaya nga natapikan na sa COVID-19. Maramba nila sa mga expert nga bulugod Action Rex kung may mga diabetes ikaw, hypertension, pag matapikan ka sa COVID-19 ba siya galing ang ginakatingalahan ko lang Dale, Action Dale, ginakatingalahan ko lang once magpositive ang isa ka public official so kung ano man da siya sa gobyerno, gaguluwa sila dayon, ga-issue statement. Ano ni siling ko pang inganyo? Sa una, tago-tago. Kanimo? Sa una, sumuway na taguaya.
Sa una, may mga makapangabasik i-discriminate, baka mga ng COVID pass. Subok sa next daw ka normal na. Normal naman Nagina-post sa social media, kada may nagapalayag nga, may nag-positive sa COVID-19. Wala pinastasig man ang contact tracing. Ay kung tago ko next, kasi mabulubod tayo pagkita mga contact tracers natin. Importante na nagalayo na sila. Yes, Aksyon Rex. Kaga si Dr. Chris, wala pa siya na yan nagbalik dila sa NGC. Mga pinagani ka adlaw na? Mga pulo ka Aksyon Rex, ang wala lang siyang symptoms, kaya dapat si Dr. Chris, makabig na siyang recovered patient. Pulo na sa kadlaw? Yes, Aksyon Rex. Pero hindi pa siya kabalik pa sa City Hall? Daw nag-slow down siya anay, pero virtually nag-attend siya sa mga series of meeting. Ang ginapatawag ni Mayor Bing Dagsang Bacolod EOC. Once nga lang may meeting sila po naman sa mga pastor sa Iglesia ni Cristo kaga Adventist Action Rex. Kalang mo naman yung ilasin nga sa pulon. Isa pulon man, daw ka more on reminders man para magbulig man bala kung may mga religious activities, no? Ang INC. Dapat ikuha nila, ipaluntad gidang social distancing. Yes, Action Rex. Since 30% gid lamang 30% lamang allowed. Dapat nga i-implement sa mga simbahan kung sa diyan man ng mga religious activities. Aring tingnan to Dr. Chris Orongon. Dok? Kagapon ako na-discharge. Lang, work from home lang. Kaya miss ka na ako sa hospital. Sige naman ako attend sa mga, attend sa mga meeting sa EOC kag sa mga virtual meeting. So, tapos sige mag-coordinate ko na ako sa balay. Oo. Valid, Doc, gin-retest ka, Doc, or wala na? Wala naman. Wala naman to nag-recommend sa re-swab once yung marker covered. Kaya because of the possibility na kung i-re-swab ikaw, there's a possibility na mapositive ka Japon kita sa mga dead remnants ang virus. Plus, prior to my discharge, din ko anto sa ako na IgG titer, mataas ang ako na antibodies kontra sa COVID. So, ang ako na antibodies is ara sa 6.2 something. Oo. So, recovered na ang label mo? Yes. At yung una, ako kaya nga bilig ang pagpabakuna dahil, no? Kasi kung wala ko napakunahan, it could have worsened. That's why at least tungkol sa bakuna, it added protection sa lawas ko. Nakabato ang lawas ko without knowing na may comorbidity dahil ako, taas ako ng blood sugar. Direct sa Dr. Chris Rongon, sa siya wala man sang pagligwat sa curfew sa siyudad, 11 p.m. sa gihapon, sa kagahon. Ang curfew dito sa siyudad, unlike sa pero sa probinsya, 8 p.m. ma-start na alas 8 sang gabi hasta alas 4. Daya sa siyudad, amo lang sa Japon, las 11, tubtob las 4 sa ngaga. Yes, Action Rex. May ginalantaw man nga benepisyo sa Dr. Chris sa curfew pang province. Ilabi na ako na taga Silay, Cabay, Talisay, makadto ko din sa mga syudad. So, dapat early ka pa sa Action Rex since the curfew. Before 11 o'clock. Sunod siya, maiban-ibanan ang mga tao nga nagapadulang din sa mga syudad. Bangod ko ang ilas nga panumduman is mayara sang curfew, no? 8 to 4, magluwas na lamang. Kung mayara ka sang trabaho sa ng mga tinion Action Rex. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Rex. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. AksyonNo Radio Philippine Standard Time, las 12:24 ng aton oras, 12:24 na. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa Iluantanay, si Aksyon Art ay hupon sa Bacolod o kung sa special assignments. Inimay kang tanan sa adjustment sa schedule sang trips sa mga buses kay patuman sang Valyacar Transit bilang pag-comply sa implementasyon sang curfew sa probinsya sang Negros Occidental. Ting pasahero tayo, hindi tapagbuhinan. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Art ay hupon sa special assignments. Aksyon Art? Aksyon Rex, may aras ang adjustment kung time bala sa pagbiyahe, especially ang last trip nga hindi man maalang-alang nagwarabutan sang curfew ang mga magasakay nga pasahero. Amo lang rason kung nga ang may ara sa karon sang ginpagawa nga pag-o advisory diri ang Valyacar Transit Incorporated. Lakip nang medyo ulo adlaw na mag-start man ang first trip nila kay para hindi man magdilagos o kung aga pa magpadulong sa mga paradahan
ang pasayro kay bawal pa man mo. Kaya ano oras ng ilang first trip na? Mga 4:30, karaman Andre, kaya 4 o'clock man 4 o'clock man matapos mo. Di kundi at least makahalin ka sa balay mo 4 o'clock, kaabot ka sa terminal, 30 minutes ka travel mo, at least mo na pwede na dahil makabiyahe. Ano lang ginapay Sa gabi, Ang sa gabi, ginadjust nila, kung dependis ka na yun, naksumex, pero na sa hinubaan, timprano pa doon, online mag-job lang, malin na di. Last trip na dito? Last trip na padulong to, ilang mga nag-agi. Ang halin dito, Ang halin dito, ano man, nakinailan 1 o'clock man? 1 o'clock man? Ano man na, kahit hindi na Diba sigurad maagyan mo nga mga banwa, may mga checkpoint lang, curfew na? Abot na Lasotso sa nindiki ka pa lang, Tapos nakalagas tayo na kasi ilote lang ang nagkaroon matulog man. So mo na mga adjustment, actually post lang karon sa Facebook sa Aksyon Radio para may basiyaman ka mo. Sa kuha given naman ay Aksyon Next kay kundigin pang check liwat to, especially ang compliance nila. May mga nag-checker actually sa mga mga terminal na miyembro sa pulis asto sa compliance nila sa passenger. Ating sa along the way ay tanambalan, kung balang may ginapasakay pa na sila, pero tikon siling green ni Jade Marquez Sibalios, siling natin nag-comply kami kag pagasunod kami sa health protocol nagirapatuman sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Bangod sini, mayaraman sang appeal si Sibalios sa ila mga pasahero. Yari siya sa aton interview. Ma-comply, ma-abide man kami whatever nga protocol, layigan nga papanaog sang aton nga lokal nga gobyerno dire. Ma-abide di kami. So may mga adjustments kami nga ginhimo sa amon mga schedules. Sa amon pinalangga nga riding public no sa ginapangayo lang namon ang pag-isundi nyo. So kami sa part ng management nag-abide di kami kung ano man ang mga order na ginapapanaog dire sa probinsya sa Negros Occidental kag diri man sa Bacolod City. So kung para ini sa kayuhan tanan nga ini siya sa mga rason nga matapna sa ang damo no pagdugling sa kaso ng COVID. So kami nag-abide di kami compliant kami sa tanan nga mga maayo nga mga aksyon nga ginahimo sa aton lokal diri nga gobyerno. So ako muna sa aton nga bahin gapon ipatigayon talang ang extra nga paghalong man no. So madala kita sa aton nga face shield, sa aton nga face mask ay kung wala sila hindi man kami magpasaka sa inyo sa bus no. Kabay pa nga may sindihan nga man ang support namon no. As I've said, kami nga palayag ni Jade Sibalios or Marquez Sibalios, ang relation officer, media relation officer sa Balita Transit Incorporated. So sa may mga gusto dira i-inquire sa schedule nila, karon na available sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod para may basihan man kamo kapin pagid sa gusto mag-travel kag Ano lang ni nga danang means of communication, transportasyon sa bugos nga probinsya mo? Kada tikon layo-layo kaya karon gumamit ka sa last trip kundi kalamay mo man yan. I-check lang ninyo sa page ng Aksyon Radio dira. Okay, posta nito yung lugar lang ko ng appeal man diri ni Jade Marquez Sibalios. Para sa Aksyon BBB program ang Aksyon mo, Aksyon na tayo po na sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Artay Hopon balita gikan sa special assignments standby na Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Matagtanay pinaga mga commercials, balikan ko lang kamo sa diri gilamang madugay. Ang hangkat mga Balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:30 ng aton oras, 12:30 na mga ka-aksyon. No? Katuan tanay sa aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa 3 ka mga empleyado sa Kapitolyo nagpositibo naman sa COVID-19 ho. Ano nga departamento ni kag dinis la na destino ning 3 ka mga empleyado kag 4-day work week plano nga ipatuman umpisa Abril 15. Nakaligad ni daw gindiho naman ni pero wala madayon to. Pero base madayon umpisa Abril 15. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar? Aksyon Rex, halos aprobado na naman ang plano nga pagbalik sa ginatawag nga 4-day work week sa mga empleyado kang opisyal sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Matapos nga sa mga aga si Governor Bong Lacson, lagi istorya sa kaya Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II. Agad ini ang desisyonan ti ambal ni Gov. Recommendation na lang ni Attorney Diaz ang yesterday ginahulat. By April 15, matuon nila siya sa Webes nga adlaw, umpisa ang 4-day work week for duwalang kasmana, no? Magsiling kita 4-day work week, ti ang trabaho dira sa Kapitolyo, Lunes, Martes, Miyerkules, Tubtob, Huwebes lamang. Biyernes, tiner sa puluyan ang mga empleyado, mamaningin implementar una, nagligad nga Agosto tuwig 2020. Dumduman ko to pag August 2020 nag-start to ang 4-day work week. Inbalik ang normal ang 5-day work week sang November na ya 2020 Manakson Rex. O iring 4-day work week nga mando sa gobernador, magalawig lamang niya sa 2 ka semana. Pero depende pa na. Until April 30 lang niya. O pero depende pa na Aksyon Rex. Depende pa sa sitwasyon Kung di naging para makontrol ang grabe nga pagbutsog sa kadabuan sang kaso COVID-19, may posibilidad nga magasigi-sigi ina Aksyon Rex. Control mangguro kay ti sa itong nakaligad ganing Sabado sang hapon to 169 kapon 140 plus na lang bla. Subo Aksyon Rex, pila ng COVID active cases, mga 1,000 sobra na? 1 triguro ay. Ang pinakadamo nga na-record sa provincial government sa Negros Occidental last year mga 1,600 plus. Lapit na lang Tidali na lang. Lapit na lang Sunrex malapot. Kaya mo na ginatinguan ni Governor Bong Lacson nga hindi maglabot sa punto nga malampuwasan ina nga kadamuon. Amo ning rason kun nga ang damo-damo sa mga restrictions kag limitations sa ginimplementar sa mga bulan. Yari si Governor Bong Lacson sa amo sa nag-interview, why naman na isang face-to-face Aksyon Rex, no? Why face-to-face gali? Bisan sa amon gani diri sa media center bla, sige natin tira namon. Nga amon sa nga entrance, masulod ka anay sa entrance man nga ginasudlan sang mga bisita nga nagasulod kay Gov. Lacson. Amo na unang entrance. Tapos ang magasulod kay Gov. Lacson, madiritso ka man ya, daso na pa left side. Amo niya media center, pag sunod mo, ma-right turn ka. Right turn na yung media center. Mapatuo ka. Boss kadlaw, ma-implement Aksyon Rex ang kwarto or media center nga hindi na mag-agi sa ginaagyan mo sa mga bisita. Kundi, separate na? Hindi, may ready sa corner mo sa lapi, blayon. May portahan na nga kristal man, nga dugay na nga lock Aksyon Rex. Dira sa right side? So na, kundi may lapi na nagapaliko sa mambukal nga opisina. Paliko po na pawala, dason patuo ka, nagaliterze, sa tuo sa corner na may portahan na na kristal. Amarihan na posibilidad, boss nga adlaw kay tira na maagi ang media. Ito magsulod dito sa ginasudlan sa mga bisita nga nagasulod sa kay Governor Bong Lacson. So mga aga, naging-angot kami kay Gov. Lacson via communication o cellphone naman. Malang sa tiyaka kwarto si Gov, ari kami dispatch mga kwarto, media center. Yari si Governor Bong Lacson.
I just met with our provincial administrator, Attorney Diaz, and I asked him if only to stress our point. I've asked him if we can do a four-day work week. The purpose here is really to manage the movement of people, and I think we should take the lead, the provincial government should take the lead. I've asked him if we can do a 4-day work week, effective April 15th for 2 weeks. Even without the GCQ, I will wait for his recommendation. We have done this before. I've asked if we can do it again now. Samtang si Governor Aksyon sa mga aga, nag-istoryahanay sila ni Iloilo Governor Toto Defensor, angot isang sining plano bla sang Iloilo City kag Iloilo Provincial Government nga pag-close sang border sang Iloilo City, Iloilo Province kag Negros Occidental. Mas ang problema nakita rin si Governor Aksyon, basta magkabulig lamang ini naganahagan kung pagpugong sa ring pagputsog sang kaso sang COVID-19. Balikan ta si Governor Aksyon. This morning, nagtawag sa akin si Governor Defensor of Iloilo. From time to time, tawagay kami. And I told him that we heard that may planong Iloilo City and Iloilo Province to put a border, especially travelers coming from Negros Occidental. And I told them I understand your situation. Do what you think is good for your constituents. On our part, let's not look at it as negatively. I just tell us, come on, let's do our homework. We really have a problem now. Let's not deny ourselves. Let's do our homework and try to bring down the numbers. Because probably, if it is the other way around, I might also do the same thing, if only to protect our constituents. I have no problem if we do that. Let's take care of ourselves first. Ang nagdugang naman nga COVID-19 positive nga mga Capitol employees, inagin pala Aksyon Rex nga apat inisa lang na siya, Ang report kaya ba ito naman ganiti anom pagani mo. Nag-anom, mauna nga nag-positive ang empleyado assigned in-swap ang close contact, nag-positive man ni Aksyon Rex. Pero ang insakto kada moon i-check na sa record karon ato sa ring provincial incident management team. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby ay Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Kagangatos rin nga mga out-of-town reporters. Sa mga ka-aksyon tamay tisian ay ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan.
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Ayos, sige daligid lang mga ka-aksyon kay tirahon tari na yung mga greetings naton sa siling hapon no. May lang pagpamati kay Mary Dave dira sa Hong Kong. Salamat gid Mary Dave. Kay Maria Milagros Tahom La Checa dira sa Barangay Bungahin, Banwa sa Isabela, may lang pagpamati. Kay Yorb Quiniol, may lang pagpamati sa Kingdom of Saudi Arabia. And payong yung Rinan, may lang pagpamati man. And sa kay Arman Rama, linya OA naman sila. Ako gusto ko magkahawa sa COVID kay wala ginakamaturan ang mga ginahimo nila subong ang mukha sang mga nagapatupad sang COVID amuna na ang ginapreparahan sang face shield kag face mask, mag social distancing dayon kon mga otoridad. Ang batas balang wala kwen din sa amo pa na ang ginafokusan sang mga walang utak man nga mga nasa gobyerno ta. Yan ay diretso ni Arman Rama. Wala kamudra bunggo, no? Alunan suset, may lang pagpamati nga Sir Alex, libre bakuna sa abroad diya ka gobyerno. Okay. Salamat gid Madam Alunan suset. Kay John Villarosa, amat-amat kampanyang in GC, bugat daan kontra ni Bing. Ling ni Sir John Villarosa. And Sir Alex Montesa, may lang pagpamati. Sir Rex, aslang ko kung isa sa mga himata mo ato sa abroad, paano sila maka-avail sang libre nga bakuna. Dito sila, may ato na to. Hindi man lang ni sa Pilipinas yung COVID-19. Sa iban nga pungsod, ni-required na to iya magpabaksin sila, no? Ayos. Kay doon din Cabo, may lang pagpamati. Nahulog sa lobby, COVID na. Sa dinaya. Oo. Diding aluhaminto, may lang pagpamati. Gayuhom ko sa mga mensahe niyo. Ling ni John Villarosa, taas na kalamay ni Doc, charge COVID ayon. Hindi man to nakasiling no, hindi man taksiling yes. Kaya sila malang mga otoridad silang doctors nga nakaisayod sini, no? Mary Jean Singson, may lang pagpamati. Mary Jean Singson, Pelton Lipora, dara sa Pasay City, may lang pag-monitor. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, dara sa Barangay 31, may lang pagpamati kuno sa Purok Santa Ana, no? Pamilya Malaka. Okay, salamat gid. And Ronnie Maranghaya dara sa Hufuf, Saudi Arabia, may lang pag-monitor. Kay Janine Arabilo, may lang pagpamati Janine dira sa Bago City, patamiyaw lang ko pamilya Hirota.
halin sa kay Janine Arabello. Kay Inday Blasa, niya ahay paano naman niya ang mapuli sa ila balay. Anong bot yan sing ganun? Sa curfew? Or nano Inday Blasa? Di papulion ka man nagyapon kung nantis ang curfew. Butang mo, arikas makulod, talisay kaya, ti kung mo may 8 o'clock nga curfew, 7 o'clock buyan na sila. Sangila siniginatrabahoan, no? Di kay mapuli kay mo las 9, sino panabi nga tao yung mapasulod sa imo sa border naman? Importante nga from Talisay down to San Carlos, las 8 na ang curfew, no? Ti 7 o'clock, amatamat na puli or las 6, no? Depende sa ginaobrahan mo. Francisco Guangco, may lang pagpamate, kag may udto lang da kay Norberto Diaz, kag Roland Tordilos. Tordilos ni sa? Halin sa kay Francisco Guangco. Kay Fernando Lombre, Sir, good PM, arira kami ga monitor, sir, liog lang ko tamyaw sa Sanday Babi Horario, Ato Alejandrino, John Milan, Janere Lito, tanan sang barangay Mambulak, Silay City. Halin sa kay Fernando Lombre. Salamat, gid, no? Elmer Piloriano, Piloriana, may lang pagpamate, Elmer. Good noon, sir and company. Pabudlayan naman nila ang mga pigado kalabanan, asymptomatics 97% nga need gid mag-GCQ ay nano. Normal lang na nga gidawatyag COVID agad ay kalain. Siling ni Elmer Pilorena, no? Kay Jeneline Quibiti Bandoha, linya good noon Aksyon Rex sa tamyaw kulang da pamilya Bandoha, Posadas, Halong Kamudira. God bless. Halin sa FB sa Quezon City. Salamat gid Jeneline Quibiti Bandoha. Sa kay Michael John P. Season, dira sa Chato Ilisi Paranaque, greet lang happy birthday kay Bernie Obas, dira sa Purok Brotherhood Sumag nisa. Kag sa kasin ko, Emmanuel M.M. Palma, sang Purok San Sebastian, Barangay Sumag. Ayos, dagang salamat Sir Michael John P. Season. Kay Love Caniedo, may lang pagpamati dira sa Aning Montivillas. Love Caniedo. Kay Ernie Odascolidas, may lang pagpamati, Ernie Odascolidas. Kagrit siya lang si Paria, Lare, kag si Paring Torcoda sa Talok, Bago. Alma Pritos Francisco, ga-monitor dito sa Escalante, ho, may lang pagpamati, Inday Alma, no? Alma Pritos Francisco. Kay Michelle Sayo Gimeroy, may lang pagpamati, Michelle. And Gian Resisio, greet lang happy birthday today sa iya sining nga brother. Sino nga ni brother mo, Gian Resisio? Salamat gid madam, no? Gian Resisio. Liberty Benite Nobaldo sa kay Charian Praba. Kag sa among tupad balay nga si Gingging Igang nga ga-monitor gid sa Aksyon BBB. Salamat gid halin sa kay Liberty Benite Nobaldo. Percy Orteste Ayon from Pasig City, may lang pagpamati Percy. Kay Sir Alex Montesada, may lang pagpamati. Way nang iba naman nga mga mensahe. Ipadala lang ninyo liwat ang way ta mabasahan dra kay ubos gid. JC Halandoon, may lang pagpamati. JC Halandoon kay Merly Gonzaga, may lang pag-monitor dra sa Barangay Alihis, Bacolod City. Kay Suset Pahi Marhin, tamyaw lang Neri sa brother yang nga si Neri Pahi. Happy birthday watching from Barangay 30. Salamat gid Madam Suset Pahi Marhin, ha? And Joval Trinidad, may lang pagpamati. Salamat gid Joval Trinidad, no? Kay Di Anton Diaz dira sa Patria Village, may lang pagpamati Di Anton Diaz, no? Gardi Hondrades, may lang pagpamati sa Sitio Tabadyang, Minuyan Morsia from Hondrades at Perwilo family. Salamat gid Gardi, no? And Antonio Beronio sa San Gabriel, Makabibi, Pampanga, monitor man si Antonio Beronio. Kay Yvonne Breutzer, dra sa Germany. Yvonne, salamat gid. And Alunan Suset, may lang pagpamati, pa-shoot out lang sa sister yang si Kaura Gayuso, ga-watching sa imo sa Talisay. Salamat gid Madam Suset Alunan, ha? Thank you gid. Dagang salamat gid. Diyos dado Proponga, monitor lang kami diya, gasigabong gidi sa London, England. God bless Rex. Salamat gid Sir Diyos dado Proponga.
And Gian Resisio kay Mark Resisio. Okay, sige. Happy birthday kay Mark Resisio. Alin sa kay Gian Resisio. Ayos. Michael G.R. Ambong, may pangontrak ko COVID, IPM ninyo lang ko, ninyo mayong aksyon, ari ko sa Manila. Michael G.R. Ambong, sige. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Ayos, sige, daligid lang mga ka-aksyon sa bayanay, matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligilamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad CantongNo Radio Philippine Standard Time las 12:56 sa aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sa sining natabo man toho sa syudad sang Bagobla. Ngaging panglabo man to sang pamilya man ang nila. Actually, sa malang kapilyedo tanan ining maggamay nga kagawad ini kuno sang among barangay. Kaso nga double murder ginpasaka na kay na sang aga batok sa persona nga nagpatay sa duwa sini ka himata kag tatlo ka mga lalaki pilason man matapos nga ginpangbunoho. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon na Rex ginigquest na kay na si Eliodoro Soriaga, 48 anyos. Ininagapuyo dira sa may Purok Balonggay A, Barangay Ilihan, Siyudad sa Banat. Siya amo ang suspect sa pagpatay sa iya sining tiyo nga amo naman ginkilala sa kay Manuel. Kaganya sa pakaisa nga si Rene. Kag pilason diri si Jonary sa pagpanglabo tagdilekdan nga adlaw Aksyon Rexa. Sunod diri kay Police Lieutenant Joseph Haro, ang Deputy Police ang bago sa PNP. Kaso nga double murder kag attempted murder ang ginfile batok sa kay Eliodoro matapos nga ining duha nagkala disgrasya gid sa iya sining pagpanglabo. Ang pisagid ka motibo karon diri nga ilagin padalman Aksyon Rex ang kutso. Kay sunod diri sa kay Haro na matian sining suspect nga naga-istorya ang iya tiyo nga si Manuel nga ginasugid niya nga ining suspitsado ginlugos niya sadto ang iya sining utod mga 20 ka tuig naman ang nakaligad Aksyon Rexa. So nagtumar sang kaakig kag nagdumot nga ginakutso ini siya. So moto nagumpisa ang ila sining isbikakig kag pinanglabo kini nasambit nga mga biktima Aksyon Rexa. Pero ining suspect ginukay gid man sang bago PNP. So far why sila nakakita nga may record ini sa among nga sahi bisang aligasyon. Kag kon iman paginabi nga mga kaso man why gid ini ngalan dira sa bago. In short maayo ang record sila nasabi ka suspitsado galing umpisa gid lamang ini sa namo iyang aligasyon nga kutso. Yari si Haro sa confirmation. Ito sir sa bago sir, nga pamilya niya man lang sir. Sa kailan sa kapina, kanina sa kali, nakailan sa atong nga investigator case. Ang kaso, ano ang kaso sir? Ang kaso nga kintayo sa iyo to, cause of murder, ang attempted murder. Okay, sir, kumusta itong isa sa nalabaan niya? Anong status mo, sir? Pag ito ang prasa itatakyo, ang niya, wala man ito sa yung serious kidnapping, kaya naka-inagaw sa palat niyo. Naka-face kasi, nag-refer sa hospital, kaya pwede man siya kadala sa communication lang. Okay. Sir, ano may mga changes sa statement niyo, sir? Basi napapangkot niyo sila siya mo ito may ginambal sa nga doging sudlan sa mulain nga una-una ya. So, sir, ano itong pinakarason motibo sa tungkol pang labo sir man? Sa buwan pagkanggap sa mga investigation po sila naman ang isa na mga posya
akong pintak nila mangkot sa way. Mas naman sa akin, dito sa mga tapat. Pero isip na mo yung mo sa kita mo matakandak ng station dito sa Sipakikay sa Batalibot sa mga kanganitan. Ako nagkain pero nakakasihan niya ang suspect number 1 so tiyong naman na pagkailan istorya dahil sa iya parte siya sa boses sa iya na utot na nangangasapok na sa mga 20 years na pa naman na po. So, pinapagyan sa iya pala sa balay na. Nakatagyan niya nga mga istorya parte sa iya. Okay. At sumunod sa butong confirmation ni Haro angot sininasambit yang insidente. So gina-consider na nila nga solve na rin ini kaso kati dakop ng gilayon ining suspect kag tiyan mo na no? Priso na kag na-inquest na mga ni kaina sang aga action reksa. Sa syudad sang Talisay ipakaronan taning 3 ka mga persona lunsay nagkalapilasan iniho kay pinangbuno ini sang isa ka suspitsado sa wala pagid mahibaluan kanong pinaka-rason sini Aksyon Rex. Ano? Ang balita gikan sa Nokpo, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pamati sa kay Vanessa Mayo, kay Kelly Gili, kag sa kay Ma'am Lida Zamora Yamagishi, no? May lang pamati alin sa kay Alex Montesa, kay Paul Street Party King, no? Dala sa Banwas ang San Enrique, may lang pamati, no? Si Alex Montesa pahabol pa sa Phuket, China, sa kay Guwi Son El San GR Albao, no? Daddy G Fire kag kay Ma'am Humalumina. Ayos, dagang salamat gidalin sa kay Alex Montesa. Kay Rolando Octavio dala sa San Fernando, California, may lang pamati sa Juan Roberto Nanet Delioso, may lang pamati ga panamyaw dira sa Damam, Saudi Arabia. Samtang pamati diri sa aton sining programa. Kay Elisa Arroyo watching live from Talisay City. Salamat gid Kativer kay Alin Louie Himuteya. May lang pamati from Linawon, Kawayan. Kay Neil Brian Balues. May lang pamati kagawa Dimbong Jocampo. Mama Relin Abarte, may lang pamati, no? Sa mga ka-aksyon life extension vitamin D3, no? Naga-suplemento sang vitamin D sa aton sining lawas para sa suporta sa aton sining mga katulanan kag immune system nagapabakod kag maintain sang healthy blood pressure nato, no? Muning manami dre life extension vitamin D3 ang calcium sini contribute sa normal muscle functions kag ang vitamin D naga-contribute man sa normal absorption utilization Kadto antang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa suicide kag wala sang foul play ang kamatayon sa 53 anyos resulta sang ballistics kag paraffin examination posible magagwa sining hapon. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex Kantong kamusta ako kasi Basko sa nga ako niya, oh. Yeah? Basko gangin. Basko gangin daw? That's why nga daw kuando ka chappy sa sulod ko dira, no? Ka chappy. Ka chappy man, nga daw ba ipagka-chappy-chappy man.
Ang mula ng mayong tirada na, no? Ito may naglaban ng kiti bagong chabing, alapang awas, no? Ay, kalain. Kay Madam Rona, rihida, trabaho. May lang nga pagpamatid na, Madam Rona. Wapo ang ratings mo ba? Kay Tiaday TD Rihida, advance happy birthday. Sa ano naman, 75th birthday yan? 17. Sa 17 pa? Oo, sa April. Dugay pagli. So, may Sa Sabado pa. may padala siya kung simuta. Ate, pihuwa lang, mama. Oo, Mayara nga? Isa kasako. Nga? Nga upa. Ayudipurma. Siling ko gida. Siling ko gida. May katapato, ang bibigay sa balay mo. Abi ko kung ni sakasako mapilit na. Dali kay sakasako nga upa. Nga upa. Si Dennis Richard Tiboroma din ka kuno kay kabaskog sa ngangin sa babaw ato. Ari sa babaw ko na. Babaw kalangitan na. Ayudipurma. Hindi na ba mamangkot Dennis Richard Tiboroma? Wala pa mati ka na ng blada. Pag-ulaton na nga lawagoy nga mo. Ayo. Parang makapreparar ka da, no? Gani man. Ay, puwerte, Ito, kuhan kita. Ito, grabing init sa buho. Gani, grabing init. No, ito, kwaresma na gidya. Tapagiti kita. Sandak siyang kuhan, ang init. Hindi magpainit kay basing panit mo, mapugis. O gani ko ito, nagpapanit-panit na akong kaguya, no? Ayudipurma. Panit. Tama ni gulo kabulad sa init, no? Alapan eh. Eh, kung nagkaladaan, nagkakwanta ka painit na kadaan. Okay. Sa Parinuno, Galioga, message pa. May ipadala man siya? Mapa-apply sa ISPAS. ISPAS? Oo, tida na yan sa imo, Parinuno yan. Ato na sa Panuha, may Parinuno sa kawayan niya. O, sa cellphone mo na, Parinuno, pwede lang na maload Oo, dali ko lang na. Ipilap-pilap lang na gamay sa cellphone mo kay ara na sa cellphone mo. Patudlo ka lang kay Yado. Oo, ara man na si Yado. Hindi ka pa naman budlayan, Oo. Ti, Chad, kagawad yung friend. Patudlo man siya. Ayudipurma. Wah. Monitor sila. Sabi ko patudlo man sila. Oy, si paring Joseph Chowagli, ho? Kag si Manuel si ko. Sir Manuel ko. Oo, si Marlon Posisyon. O, si Toto Marlon Posisyon. Kamustang posisyon niya, Subong? At steady ang posisyon niya. Ayudipurma. Kag si Engineer Arthur Normandy. Si Engineer. Engineer Arthur Normandy. Si Sergio Marie Vargas na. May lang magpamati, Sergio, no? Sergio. Suki, tagiti. May lang ang pag-monitor, Sergio, Naglang munis lang ato suportahan, no? Suportahan sa? Sa 2021. Ayudipurma. Hindi na padaga si Sergio niya. Hindi na siya padaga na. Hindi siya padaga, masigla ba? Padaga, hindi na padaga si Sergio niya. Ay, nasa bokabularyo yan ni Sergio Maria. Tagad sa sining eleksyon, no? May lang ang pagpamati kay Sir Alex Montisa, movie pass may ara manda, Sir Rex. Si sinihan. Away na yan. Away na yan. Movie pass, why na subong sinihan? Subong sinihan. Pero siwan ko. Ayo. Tinano ning update ni sa suicide ni? Ati wala man Sir Rex problema sining ni Police Captain Elmer Bonilla kay so far sa sining sa gobra na da siya? Kung ano siya gobra na siya bilang serving maintenance worker ni ba sa pamilya sa lobla. Dara sa may alis, bakit may ara dang laundryhan kag water repelling station. Malawig-dawig naman sila Sir Rex kay start mga almost 4 to 5 years. Ining napatay ni nga naghikog kay ti Dr. Liwa nagiman sa sinisang pamilya kay ti Tagaroha City ni Sir Rex mo probinsya sa Capiz. Dali kito isahan no naman sa kuga pabuhi ni Desway nga tigin sa popo ini siya sang pamilya Sato dira sa may Alihis kag siguro ti sa taon ni Police Captain Elmer Modilla da may mga pulo problema madalom ni sa pamilya ining 53 anyos nga naghikog kahapon sa hapon Aksyon Rex nga nagresulta gid sa sini kamatayon. Tigil lantaw to kahapon ni Police Captain Elmer Bonilla ang CCTV
nga sa diin dito nagatindog ining biktima ni kag nakita dito ang Surex naging taya yan no ang punta ka barel sa armas lothang ya sa sinulo kag ginpitik wa naman sa iba nga tao nga nakita anto ang Surex kaysa man to isa ang isahanon nga nagatindog gali kati palalingpan diri sa pulis ni Captain Elmer Bonilla kag mismo gani ang iya sa ni amo nakibuti kung paano ni siya nakaangkos ang armas kaya wala man siya may nakita ni siya ang armas ang gobra dira sa pamilya sa Aksyon Rex. Kuha siya mong Glock caliber 40, no? Ang armas ko. Tante mo na gani nga... Iyagid na Mo pa rin gani kina-verify karon ni Captain Bonilla ni sa Firearms Explosives. Gani kayo si Pabla, Glock 40, hindi ka na makuaman. Di daw isyo mo na ka mga pulis. Oo, gani man. Mismo gani nga, amoy ka na. So, siya nakibot man nga kung paano siya armas na kasi wala pa siya makitaan nga gawat armas ko every time nga mag-upra dira mo so ginapacheck ni karon ni Bonilla sa Firearms Explosive Division diri sa BCPO kay ginaulat ni Bonilla ang ballistic examination kay dira mabalaan ma-determine kung may ara gid man tag-iya kag nakapangalan sining Glock 40 caliber pistol ang na-recover sa napatay ni nga plus nga wasi karon sa hapon mahingagaw man karon magwa mo naman ang resulta sa parapen test nga ginpatigayon sa bangkay sa sining biktima nga naghikog Aksyon Rex. Sining ni Police Captain Elmer Bonilla sila nakita ang CCTV wala sang foul play kag isahanon nga ginhimo ini sang biktima ang paglutang sa sining kagulingon gamit ang caliber 40 bangod man sang madalom nga problema sa pamilya Aksyon Rex. In fact, nagayo mga ni ang iya sining amo sa napatay pamilya Sato nga kung mahimo, dili na lang nila i-turn over sa pamilya Sato kasi plano man sa pamilya Sato na sila na lang inkaso ang magapalubong kung wala sang pamilya na mag-react o kung mag-bulig sa sining biktima Aksyon Rex. Ang ato na interview karon sa hapon, basta ni sa ato sining pagpanglaga sa pila ka mga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa Balita, una sa Aksyon. Aksyon Eric Magbano nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby na sa report ni Aksyon Rodrigo Tibha. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive. Kantuantang balita ni Aksyon Rodrigo Tib sa syudad naman sang Cadiz, maki-update kita anay, no? Dira sa Dakbanwa sang Sagay, inimay kang tanan sa mga barangay officials para sa balasang barangay Paraiso sa among syudad, plano nga magbutang sa mga signages nga mang-inserve warning sa mga ragapanguha sang pakinason nga kayog sa Imugan River. Kagining parte sa 17 anyos nga lalaki nga nadakpan sa bypass operation sa syudad sang Cadiz, mga kaaksyon. No? Ibaloon taneng report ni Aksyon Rodrigo Tib sa syudad sang Cadiz. Yari ang balita. Sa detalye, Aksyon Roger. Aksyon
Aksyon Rex, plano karon sa Barangay Paraiso nga mga opisyales sa pagpumuno ni Barangay Kapitan Pet Flores nga magbutang na sa mga sining mga signage sa sining mga front area o kung mga lugar nga sa diin dira nagakatabo ang ini nga mga nagkalalumos kaya man hindi lang ini ang istorya karon sa sining nga nagapanguwas ang kayog gamay nagkalalumos kundi may mga nag-alalagi na mga previous nga mga incident sa diin amuman gyapon na ang nagkalatabo nga may ara nagapanguwas ang kayog kag mga nagkalalumos. Ginkonfirmar man ni Kapitan Pet Flores nga na-recover na kompleto ang bangkay sang tatlo tanan nga nagkalalumos kapon samtang nagapangkuwas ang kayog. Una nga na-recover sa report ni si Jerry Magana, 52 anyos, kag kaina sang aga si twins, si Pulito, 21 anyos, isa criminology student kang Donescos, kag ang iya siningiloy nga ayan tupas sa Qatar. Ini siya ang nahagaran gid lamang kang iya sining mga abyan nga magpanguha sang kayog sa among lugar. Na-recover man ang ikatatlo kaina mga alas 8 pasado na sa sinigita mga aga si Sunday Durignel alias Magto, 28 anyos sigidad, tanan ini residente sang Barangay Poblacion 2 sa siyudad sang Sagay. Sunod sa kay Kapitan Pet Flores sang Barangay Paraiso na Tagaina alas mga alas 7:20 more or less, so alas 7:20 umaga na-over ang bantay ni Wing Sipulito, ang 21 anyos na first year criminology student sa Donescos. Ang isa pa alas 8:04, karon man na aga na-recover naman ang bangkay ni Sandy Durignel. Mga 40 pies lang halin sa lugar kung sa diin sila ng sala na hapon. Dito man nakuha sa gihapon ng Lupin Brother. Amo ang nakakontila kasi nag-sweeping procedure ang ginahimo gawin para mabalaan kung ma-recover, no? Ini ang gina-mention nga Loping Brothers, hindi ni sila actually katapos ang rescue team, pero nag-volunteer sila kay sila man nagapanguwas ang kayog, pero anad sila o kung ini sila ang nakaswitogin sa mga lugar. Sila ang mga nakadiscover sa mga bangkay ara si dalom sang tubig nga nalubong sa duta kag amoy ato nga na-retrieve ining duha pagid sa mga bangkay. Base sa payag sining Loping Brothers nga sila nagapanguwas ang kayog nga nagagamit sila isang floatas o kon dalunan nga may taklob nga empty galon nga ginahigot sa ila sining hawak agod nga kun ano gid man nga hindi nila makontrol ang kasulog sa tubig, pwede japon sila iya makapanguyat nga maglutaw. Ilay niging suggest sa kapitan, sa mga barangay official, bagay nga ini pagkakonsiderahan sunod sa kay Kapitan Pet Flores sa ila sinipalamuton nga sesyon. Kamagabutang sila sa mga signage sa pila ka mga lugar na na-identify kasi diin may mga insidente sa pagkalumos sa sining area. Ang lugar gid sining Caramo Island, Himugan River sa likod ini sa isa ka sentral ni Central Lopez ang natabuan sang amo naman panimag-o nga insidente sang pagkalumos. Sa tiyak na bayan Aksyon Rex, dakop sa mga katapos ng kapulisan pagi sa isa ka bypass operation, ang isa ka minor de edad sa ila siniging kasa nga operation kahapon sa bahin ini sang Purok Matawhay, Barangay Zonto, sining siyudad. Alas 10 pasado takna sang aga kahapon, ang 17 anyos ng isa ka estudyante kag residente sa Purok Slaughter, Barangay Tinampaan, ginakabig nga street level target. Nakuhaan ini siya sang anom tanan ka plastic sa ginapatihan nga shabu, kalakip na diri ang buy-bus item kag ang 500 piso bill nga mark money gigabit man sa pagbakal sang druga sang pusher buyer nga pulis. Nagabalor. Dali lang. Nautod ka Aksyon Roger Gotib. Dali lang ha, kay nautod siya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. So
Subo-subo maning nagluntad sa Himugaan River to no, ti daw kadamo no dasang nagkalamatay na no. Dapat mahatagan aksyon sang mga barangay officials sa natungdan nga area dira kung ananong mahimo pwede kag ti dalum-dalum na dagurong area no. O sige, di na makontak ang numero ni Aksyon Rodrigo Tib. Naglubat siguro. Pakarunanta lang na ang dugang nga mga report, mga ka-aksyon. Standby. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, 1:20 ng atong oras. Ang report ni Aksyon na Percival Villamor, pakarunanta man ina sa iban nga public affairs program diri sa Aksyon no Radyo Bacolod. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante na mga paanom. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad ang way ta malabutan pabosantan lang iniya especially sa mga topikotang mga kaaksyon nga nakabinbin karon sa Aksyon Report sa afternoon edition of Aksyon Marlon Hinubuya kag sa Night Patrol itagaan ni Talopangod lakip na sa Aksyon firing line. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life upod na kay Aksyon ang Defensor sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong mayong hapon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting